Madasig naman nga pagkaubos sang NFA rice sa Bacolod City kag mga merkado ginakabalakan sang mga konsumidor kag mga manog baligya. Aring balita nga aton gintutukan. Wala pa man nagsugod ang schedule sang baligyaan ng isang NFA nga bugas, malaba na ang pila. Subong adlaw, nag-abot ang rasyon halin sa National Food Authority matapos malapit isa ka semana nga hubas ang mga kahas ng NFA rice sa Burgos Public Market sa syudad sang Bacolod. Sang nagsugod na baligyanay, madasig man ini nga naubos. O isa na lang kada kilo, kada bakal, kada schedule. Problemado o makatulad sa Iloy nga si Ella kung paano paiguon ang isa ka kilo nga rasyon sa 7 ka bata. O mapila naman kami to sa biyak eh. Ano na para ano naman kami. Si Eusebio Marpa naman, ibis nga kung tani 3 ka kilo nga bugas ang matigang, ang nahimo na lang isa kag tunga. Dapat solbaro na nila ang problema sa bugas kay hambal man sila nga kwan kuno eh. Damo man kuno. Ang naandan nga 60 ka sako kada semana sa kada dealer, ang nahimo na lang 15 ka sako. Kuan damo sila tapos isa lang ka kilo ginhatag. Ang stock nagakaubos sa sulod sang kulang 2 ka adlaw. Rason nga wala na sang mabakal ang mga konsumidor. Tungon lang yun, parang imo lang linuga para at least makaigo sa isa kadlaw lang. May schedule ang mga NFA rice dealers. Masami, nagasugod ang baligyan ay pasado alas 8. May iban, hapon na kung buksan ang bugasan. Bala ko lang nga pasensya lang anay kay kuan gamay lang ginhatag ta. Presyo sang commercial rice wala na mapunggad sa pagtaas. Ang anay 44 pesos, nangin 48 na kada kilo. Ang maayong klase sang bugas nga ara sa 50, ara na sa 54 ukon 55 pesos kada kilo. Nagapabili naman ang NFA sa 27 pesos per kilo. Rason nga ginaantos sang pumuluyo, agud mapaigo lang ang budget sang pamilya.